Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reports sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Radio. Aksyon Radio. Minutos nakaligas at pak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong gabi na naman. Isa ka maulanon nga gabi sa inyo taran. Din man ka mga bahin sa kalibutan dari sa pungsod sa Pilipinas. Inyo pala tunturan Action at Patrol Lunes Tubtob Sabado. Sabado kita subong temporaryo kita nga nagatalaos sa siring trono. Sa ngalan sa giyapo ni Action Eric Magbanwa, Action Marlon Hirvaya. Tubto sa tak ng alas 11. Sabado nights. Hataw kagaranda ni sa Sabado gabi. Katapos na rin nga Sabado sa tuwig 2020, December 26, 2020. Palatunturan Action Night Patrol. Serbi nga mata kag dalonggan sang kagabihon. Serbi man nga pala hinandigan sa taran nga hitabo. Aksidente, krimen o kung ano man nga sahi sang hitabo. Nga base iyara lamang sa unhan sang inusude nga augsaran. Sa likod ko natubang sinusude tagsa-tagsa ka mga pulian. Dalon sang siring nga palatunturan. Ang Bacolod na sa mga hapon binundakan sa nga hindi lahog-lahog nga pag-ulan. Ang mga nadalman nga lugar daw nangin suba o kung sapa naman ang kahimtangan pero dasig man ang pag-subside. Kay mayara time nga nagahula-hula man siya pagbalik medyo kasarangan na lamang. Ang yasa nga pagtupa may pag-untat sa makadali apang gabalik man tupa. Damo sa nagkalabasa, damo sang nakadanlog kag damo ban ang nagdinalagan para hindi mabasang ilasaring aling punuhan ni Initaran maka-aksyon dala sang duwa ka mga low pressure area kon LPA
nga nagkasulod na sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Iban nga lugar pareho sang Talisay kag sunod sang Bago nga nagatamwa lamang sa Bacolod ay ginulan man. Ang kalabanan nga mga reaksyon nagasiling nga kuntaning pagkatupa sang ulan opdan man sa nga pagkatupa sa madamo nga grasya kag ang ulan kuntani makabulig-bulig panas o kunturaw sa COVID-19. Bago lamang natapos ang Talk to the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte, medyo malawig-lawig man ba? Man si Presidente Duterte sa mga gabi maka-aksyon, liwat nga naggasapol sa mga miyembro sa iya sa gabinete. Bago lamang ho nagpalakpak ang mga miyembro sa gabinete, kag mga health experts nga nagtambong sa silingging patawag nga meeting ni Presidente Duterte sa Malacanang. Lawig-lawig pila man ka oras ba? Umalan ka ina maka-aksyon, ti damo sa mga signifikante kag talalopang doon nga mga information ginbuya ng ato siling nga Pangulo. Ato na dugay bantayan. Kamusta nga ato siling nga mga ka-aksyon dira nga mayarapas ang hangover sa pagsaulog sang Pasko? Sigurado kalabanan wa gid man sa hangover kay di gid man bungga ang pagsaulog sang Pasko bagod man sa mga restrictions kag limitasyon. At tapos na gid man ang ginatawag nga simbang gabi ang misa sa mga kasimbahanan. Ihambal sa nga pag-asa ho ang duha ka mga LPA magadala sa nga pagulan sa pungsod Pilipinas. Tiamon na di ang ato sa nga na eksperyensyahan. 5 ka adlaw antes ang bagong tuig may pulot na ka mga fireworks related injuries nga na-record ang Department of Health ang DOH. Kung silingon mga nagkalapilasan na tugas ang paggalupok sa firecrackers nga mga Pinoy, Pinay mag-aksyon mga Filipino. Hindi gid magkumpleto ilang siling bagong tuig kung hindi magkapalupok sa firecrackers mga ka-aksyon. 9:51 Action Radio Philippine Standard Time. Pag-update kita sa ato siling mga aksyon unit reporter sa bayan sa balita national, international kaiban pa sa ato siling news center with Action Dale Salazar. Ato siling patrol nga siguro pa naga-standby dira ka naga parok-urok dira sa Baysunad San Talisay ay may pinasahi nga balita dugay-dugay. May pinasahi nga balita agin kantuan ato siling patrol with Action John Diaz kag Action Nixon Tahom right from where the action is. Into action dito na ang Action Radio Bacolod. Initial na kayo na again presentar there is Action na John Diaz. Ang isang balatuntunan Action Firing Line with Action na Brian Morden. Inyo ka-action na Marlon Hinabaya. Nano ang mga balita nga dapat nato sa pagkatutukan? Una kita sabahin sa nga balita lokal. Unahon naton kay man kadamo gid sang mga nagahulat sa ring update. Anong balita maka-aksyon? Si Monico nagsaka sa Santol. Kibot kamay. Nagsaka sa Santol. Pinasahi maka-aksyon nga sahi sa nga balita o kung nahitabo balitang Spider-Man. Anong balita maka-aksyon? Bana nagsaka sa putok-putukan sang kahoy nga Santol sa Barangay Zone 12, Syudad San Talisay. Matapos nga nag-inaway sila sang iya sining nga asawa. Alas 5 kaina sang hapon sang mag-umpisa ang pagsaka sa ring bana hasta sa pinakamataas-taas nga bahin sang Santol. Nagplastar sang maayo, nagtiner sa malawig, wala manaog, ganing kapulisan, grupo sa mga rescuers, kaga pinaka mga opisyal sang barangay, pati ng Bureau of Fire Protection personnel, nagkanto sa lugar, agod negosyahon ang ining bana. Pero ang pagnegosyar maka-aksyon na dugay-dugayan ang kabalaka na batsagan sang mga nagkanto sa lugar. Bangod basi gulpin nila maglumpat la. Pantas taas ko mo sang puno sang Santol. Malaka-laka lamang ining nagakatabo nga senaryo. Bisan sino makabati sila maka-aksyon magatutok gid. Kani tutok ka ba na tutok di magpahaliso sa inyo sa ding radyo na. Aning iloy sa lalaki maka-aksyon ang siring.
nga hindi luyag sang iya sa nga bata nga pagkatuon ang asawa bangod basi mag-init tagid nga sa paminsaron bla. Ang report nga information nga gin palapot din sa ato sa patrol reporter action na Jana Diaz. Way lang mang manugay do nagmatabat sa action Oliver Panaog. Pero hambal niya action dyan ay sumaka liwat. Nagsaka naman kuno liwat. Panaog na tani galing sumaka liwat. Ay na nung tabo man. Ano ba ang ginlainan buot sang sa bana? Wala bala sila maka sa ulog sang Pasko nga asa kadamo sang bagay nga dapat himuon kung naglain gid man ang buot nga ang pagsaka sa kahoy nga santol amo gid ang isa di una nga napinsaran ayhan sang una ang isa di nga obra marog saka sa santol agod mang dugos sang bunga. Pwede man nga basi sang una manugtapas ang kahoy nga santol para himuon uling. Man ang kahoy nga santol isa ini gali sang pinakamaayo himuon uling mo. Ang mga manog uling blaga himu uling. Ang ila sila ginapili among kahoy sang santol gid. Kaya mo na sa kon mag uling kuno mo hunig nagatinggas bla. O kon base ang pagsaka sa santol amo gid man ang nagsulod una sa isa nga paminsaron. Dugay-dugay ato ni hibaloon maka-action sa report sa ato sa nga patrol. Nano na ba lang labing ulihi dira nga sitwasyon ay amo ni ambal ni aksyon na John Diaz sa kaina sang may mga alas 9 maka-action na mata sa nga naga panaog pero gulpi lamang sumaka na naman. Ano pagkadiban sa nga balita sa bahin sang lokal? Hostisya ginasanggitan sang pamilya. Pamilya sang damlaglang na biktima sang hit and run sa Dalanser Conferential malapit diri sa Mount Carmel Subdivision sa Barangay Elhis, Bacolod. Nagligid yung Martes. Nagapangayo sang bulig sang taron. Sino man ang nakakilala o kung maihibalo, maidiya sa driver sang pribado nga salakyan nga nakabunggo sa tricycle nga ginasakyan malanggani sa napatay atong si Prince Joaquin Relatos bla. Pasahero na to siya sa nga tricycle, may driver to sa tricycle na pilasan pero layo na sa kadalagban. Ang 23 anyos nga si Prince Joaquin Relatos mag-aksyon amo ni pasahero sa tricycle kag naman nagtapos na ni kuntani sa isa nga training para makasulod sa obrado engineering graduate ini siya. Sus ka subo batsagon sa pamilya. Ang pamilya Relatos naglansar sa ginatawag nga online campaign. Lain gibang subong online kay dasig mo information. Ang online campaign mag-action may tigulo Justice for Prince Joaquin Relatos. Para makilala ang nagmaniho sang nagbonggo sa tricycle. Nagmaniho sang salakyan to balang private. Ang kampanya maka-aksyon may hashtag man nga no to hit and run kag surrender now. Ang manang hashtag isin o manang driver piho nga subong siya ang nagapanumdom manoy. Tao mo lang na siya may balatsago na kag base kung ginakuhit man siya sa iya sa konsensya, base kung ikaw nagpamati man sa sariya para tuntunan. Kung mayara ka sang kakulba, kakabalaka man ka nabatsagan, pwede ka man gani maka-coordinate, makatawag dari sa Action Radio Bacolod mo. Kay handa man magbuli ka Action Radio, facilitate para nga opdan ikaw sa ato sa kapulisan. Iha o kung iho man, tuto o kung inday man, huwag ito magkilala mo kung sinotong driver mo sang aksidente nga nag-hit and run sa saring tricycle nga ginsakyan sa napatay. Pwede ka man magpakilala kag magpakita, surrender o kung report sa kapulisan. Tangod tob-tob, buhi. Magabalik-balik gina sa imo sa di paminsaron ang natabo nga insidente. Sa senaryo naman abing masiway sang ihibalo yadtong driver bla nga napatay gal itong pasahero sa tricycle nga nabunggoan niya.
Pagay sa sari ka panatuntunan, di ginapahibalo ikaw. Nga tuman ka subo-subong, nga nabatsagan sang pamilya, managani naglansara sila sang online campaign. Agod di panawagan ang hostisya. Please palihog lang. Kung may konsensya ka pa naman, himua ang nagkakadapat. Bangod base sa ulihi, matingala ka lang balakon nga ikaw hindi matulugan. Ang kapulisan magka-aksyon sa Police Station 7 nagpasaligman na ginahimo manilang tanan para mahatagang hustisya ang pamilya sang biktima. Las 9:59 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano naman ang mga balita sa bahin sang National Talk to the Nation ni Presidente Duterte? Bago lamang natapos, si Duterte luwat nga nagatubang sa mga miyembro sang iya gabinete sa mga gabi upod ang mga infectious disease experts. Ang ila sa ginhambalan, ang dugang nga tikang dapat nahimuon sang gobyerno kontra COVID-19. Ang mga ginhambalan, ang pinakaragakuha sang atensyon din makaaksyon mo ang angot sa edukasyon. Ang implementasyon sang ginatawag nga face-to-face nga klase sa mga lugar nga mayara sang jutay na mga kaso sang COVID-19 gin-kanselar. But sa lingon, hindi na pagdayunon ang approval sa proposal sang education sector gin-recall. Ang rason sa niya mag-aksyon bangod sa panibag-o na naman. Bag-o na naman nga paandam sang bag-uman nga strain sang COVID-19. Nga ginapatihan mas makalalaton pa. Tuod ba na kung hindi ang bago nga strain sang COVID-19 siling ni Presidente Duterte, mas maayo na lamang nga maniguro, pero si Duterte nagapati nga tuod gid. Ngaman, kay ining nga report mag-action na validate na ini sang Germany, South Africa, kag United Kingdom o kon UK. Ang pilot implementation ang kuntani ipatigayon sa mga lugar mag-action nga may low risk o kon madabo na lamang nga peligro sang coronavirus infection. Ang maning pilot implementation kuntani sang face-to-face nga klase bla sa mga lugar nga may madabo na lamang nga peligro sa COVID-19. Umpisahan tari ni sa Enero 11 to 23. Pero importante nga temprano pa napabalo na sang Pangulo sa taran makaaksyon labi na sa mga ginikanon bangod sa pagkapi na sahi sa mga kaimtangan sa ato sa nga nasyon sa batag sang edukasyon. Ang klase iti dumduman yuman nag-umpisa ni Oktubre 5 nationwide. Pero kung paagi ini sa ginatawag nga distance learning modality. Combination sang online kag modular learning. Bangon ang mga campuses sirado gyapon, ang physical classes suspended bangod sa COVID-19 pandemic. Bot silingon makaaksyon ini nga senaryo magapadayon. Kag bot silingon ang mga ginikadan gyapon ang magakadto sa mga eskwelahan agon magkuha sang module. Ang kalaban ng mga tao nagasiling nga ang gagwa sa mga makaaksyon na ginikadan amo yan nagbalik eskwela mo. At ang kabataan daw nagtinamaran. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Las 10:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Isa pa ka medyo may pagkakululbaan nga palayag sang Pangulo sa mga gabi. Si Presidente Rodrigo Duterte nagsiling nga ang gobyerno posible nga mapilitan nga ipaidalom ang Pilipinas sa lockdown. Ay aragoy. Liwat nga lockdown. Pananglit nga ang bag-o nga kaso sang bag-uman nga strain sang coronavirus nga una na-detect dito sa United Kingdom sa UK. Magsulod kag maglaptaman diri sa Pilipinas, bao Diyos ko. Diyos naton tanan. Buligi man ang ato sa pungsod, tama na, sobra na. Hindi na dugangi pang pagantos sa mga tao. Kabay pa matapos na kabadula ng COVID-19.
Ag hindi man pagtuguti nga magatake kag manghalit na naman ang bag-o nga kagaw. Suro ka Duterte mag-aksyon ang lockdown. Posibleng posible. Kag subong ang gobyerno nagahimo man sang projections. Ang mga tinagaagin buyan sang presidente hangawa ho sa mga nagtambong sa iya ginpatawag nga meeting subong nga gabi. Alos taran nga rumong mo sa mga miyembro sang gabinete magkakson IATF members kag health experts nagakasubo samtang ara sa Malacañang. Pero ang pagklaro din ni Presidente Duterte magkakson ang pagpedalom sa lockdown sa pungsod mga depende sa dalagan sa sitwasyon. Kung temprano pa ko nga mapunggan kag babalaan na kung paano tapmaon kaga kontrahon ang bag-o nga strain sang kagaw nga corona. Base di man maglabos punto nga magpatuman sang lockdown. Ang lockdown nga kung ginapatuman sa isa ka lugar, ang mga tao daw kaangay labang na isang hinigtan nga sapat sa sulod sang turil mo. Hindi makahulag sa mayo kag nagaantos sa sitwasyon. Tempa nga mo kuyo, sige hapon, amo ning pinakapag-on nga bala na tontaran para ining bag-o nga strain kung tuod gid man, hindi na magsulod sa ato sa nga pungsod. Last 10:05, antes na katuwa ng ato sa nga patrol ariwa. Para at least makayom-yuho makamobla, amo ning balita nga makapahungag ilong. Balita nga makapangisi kag barangisi. Anong balita? May lalaki nga taga Cavite. Anong balita na? Lalaki taga Cavite. Nag-viral ini siya sa ginhimo nga pag-video live sang iya kaugalingon samtang naga katulog. Ang mga viewers mag-aksyon sang sining lalaki naglabot sa milyones ka mga tao sa sulod lamang sang 4 ka oras. Wow! Wow na wow! Nagsikat ang lalaki. Ang ngalan sa lalaki si Marne. Lalaki ni sa pero Marne ngalan niya. Walang kahirap-hirap. Ang video makakson nag-viral. Ayaw ni GM pag-mention ko Marne. Ang video nag-viral. Ang video makakson ginsulatan niya ni sang caption bla. Antes sa magtulog ang caption niya ang balya, time to sleep mga beshi. Tara, sama kayo. Pagbugtaw ni Marne makaaksyon sa mismo kibot mo. Kag daw hindi sa magpate nga naglabot sa 1.8 million ang views sa iya sa nga video. Wow! Wala man gani isang tawo ang nagpate nga ang pag-video gali samtang nagakatulog. Ang isa man gali sa pinakadasig magganyat sa mga viewers. Hindi nyo pagsunda ha, kay suyaan ka mo. Yan ni Marne, yan ni original. Anong istorya may tulot tiyempo na karon imuno-munohon ta niya. Amatian no gaya gaya. Last 10:07 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kabing video ya mo ga horagok siya ga. Ara ganyang itsura ya mo makon mo 4 oras ka tulog ya video live ka. 1.8 million ka tao nag-view sa mo. Ya tulog ka. Sige. Sa Siringabahin ato na kaduan ng ato Siringa Patrol Observation Report na temprano pa naglibot-libot mag-aksyon. Maduludan ng sa gihapon ang area sa sunad sa Bacolod sa Siringa Gimatarion. Tangod sa mga gabi nagbundak ang ulan pero gabi nagawa sa naghulaw ini siya. Danlog halong-halong lang gid. Sa ato sinigin na monitor sa live stream sa nga DYEZ Action Radio Bacolod sa Facebook Live. May naga-send la Action JM diri nga mensahe mo damo ayo. Isa lang ka mensahe damo ang send niya. Direk bilog man. Kalabot guro 50 niya eh. Isa lang ka messages, isa lang ka pagpadala.
daw no man negosyo niya ya. Las 10:08 yan rin ang patrol with Action John Diaz. Action! Night Patrol! Field Reports! Action John, kamusta Bacolod kag Negros Occidental plus kabin? Maduludanlog ang palibot sang sirada pero maduludanlog man ang kahoy o kanang puno sang santol nga ginaptindogan sa gyapon. Nagsaka sa luwat? Balik sa liwat kaya balik ko no do elevator lang nagkag-escalator mga panaog sa pwede sa kabalik saka naman. Ay. Di luwag gini sa kapal hindi isam naog ron eh. Bako nga ba siguro gusto ko magkuha bala sang Guinness Book of Records bilang pinakadugay nga pagtuloy sa babaw sa puno sa santol. Kaya kung lang tayo Action Mar, ining lalaki, 29 anyos, naging kilala kay Monico Suko Nokiana. O kung Monico Suko, kaya magsala ang iyagin nga pinaka-last name is Resetin Nokiana Action Mar, 29 anyos, alias Nico. Resident ini siya actually sa barangay zone na 12A, syudad man mismo sa Talisay. Drisa nakakadto na yan sa barangay zone 12 kay may zone 12 may zone 12A ang syudad sa Talisay. Balik ang kikatuan ni Action Mar ining isa naman na paryente nila inisolido pa kaisa sa iyaman mismo nga ginikanan ang ginagawa na dari mismo sa Erika sa zone 12 Action na Mar. Ang tabo is inilalaki isa sila pa pagpangusin sa kaina mga duha na kuno kadlaw ini nga wala ka tulog. Wala katulog Action Mar kaya tabo nag-inaway sila sa iya nga asawa. After ito, dito na kadlaw nga daw gid tulog ang lalaki. Umalin pala ko sila dito nga lugar sa barangay zone 12A may mga incident ko report na hindi ko na siya nagawild o kung nagawara sabi pagtib sining hapon gindala sa iya nga auto diri man mismo sa may puro cross sa barangay zone 12 diri sa himata nila sa pakaisa abi sa ila ginikanan na eventually kung mga antis ang atak na sa 5 sining hapon kaya sila nga duara na kuno sa mga dalom sang kahoy ining lalaki pagpag nga golpeada lang ato na sa pinakapunta gid sang kahoy kita karang pinakasanga gid to. Dito sa Action Mar nagapulupong ko actually bago gani nagatutindog pa siya nagalili isa gina ginasiso pa kagina uya pa hindi nga puro sang kahoy ngarap na do ka delikado kiti ko magsaling kita pinakapunta sang kahoy mahuyang na nakaparte sang kahoy mong agagman na nga sanga santol ini sa Action Mar. Pero bakod magaling santol, no? Kaya hindi masyadong magbali. Ako mapilala sa oras, 5 hours and 30 minutes. Nga rin sa may babaw, Action Mar, pero sa giyapo nagbabilin, wagid siya, nabisa na ulanan na siya, pero tinagin na dabudo, po isang hangin, nagapabilin sa gihapon niya, sa babaw, ining lalaki nga nagatinera, dari man mismo Action Mar. Why naguro Action John, why naguro pala ang santol kay kung may pala na panaog na sa mo? Why guro pala kay nagulan ba sud na nagong palaaw kung kinulbaan man. Ako mabla nagsaka sana ngayo pa sa kuno kay na sigarilyo. Yung nadulan man gili kikaptik man sa kamot ka siguro bla para makakuha action ba why mo sila paraog kid ron why mo sabi na nabutong paparaog o kana rescue sang nagsakat sila sa katunga mismo sang ining puno sang Santo Action Mar. Anong initial ka plano Action John ulat mong yung manaog na sa or what? Actually, kaya na nagambala sa maraog man siya. Na nagkakiti, nagkamiyara negosasyon sa bahay na bisang yan mismo may mata. Ang iya nga iloy, ari-dari. Ang iya dari ka mga piyo, ari man dari Action Bright. No? Pero kaya na pa din sila nag-inistoryahan na naghambal nga kontani, manaog na abi, kinayo nga manaog, may mga gestoryanan sila kaina, may mga pagpromesa dari sa bahay mismo sa ginikanan, sa bahay sa mga barangay official, pero sa giyapo nagluyo nakapagkatigaan ni lalaki nga may pila sa mga demand nga ginahatag man mismo sa mga otoridad, inabiya sa mga kapulisan nga dapat wala sa makita ng mga tao dari abi sa iyang pagpanaog, ginamang ginikanan makita niya sa dalom, tulog na sunod man, galing kay do hindi sa giyapon na magpanaog, di ka dito sa pinakapunta gid no sa sining puno sa Santol Action Mar. Actually kaina, basically sa itong istorya, nga nakasuksok pa rin sa isang blue nga t-shirt, isang una sa nga nagsaka, subong, while sa t-shirt Action Mar, nakashort lang siya, no? Ara sa pinakababaw.
sa Japon, gina-uya-uya pa itong babaw. Hindi lagi istoryahan ay sila. Oh. Hindi lagi sa itong audible, kaya hindi lagi sa itong klaro kung anong ilagay na istoryahan. Pero kung makitaan mo, no, doon sa lugar na dahil madulom-dulom. And then kung in kaso for kaso, kung mawala ito ginapangayo, ang sitwasyon na dari, ang ining kahoy abi, ala sa susunod sa compound section bar sa mga balay nila. And then ang dalom sining mga dahon sang kahoy, most likely ano na ditaran atop na. Ang atop is of course sin. And then kung madagdag sa sin, kaya mo na din wala ko na tapos dalom madagdagan niya. Or it could possibly man nga kung madagdag dito siya, ang iyabi na man ang hulugan action mga bato nga dagko bala. Uy. Nga deludikado sa iyaman mismong kantangan. So kinacheck nila diri kung Ano ko na ang exact location na? Purok Rosa, Barangay Zone 12. Taga dira man na siya, lalaki. Hindi, taga Zone 12A saya. So paano sa nakasulod sa compound? Kay Parinti yan eh. Okay. Diri sa Gindala, Kusembray, sang iyang initially ka, sang iyang utod, napakaisalit sang iyang iloy, ining nagatinil diri sa may Zone 12 action Mar, and then diri sa nagtanir. Kaya dasig naman ko no, ang turn of events, eventually, pila kami sa nakaligad, nag-aatap na ni makasaka, tub na pinakarabot, sa punta, pinakababaw nga bahin sa ning kahoy mismo, Action Mar. And sige pa rin kabilin ara, dala siya, no? Well, Tamo na nag-inabot ng mga simata nila, bisan na pila nakabilog, ang nagsanggitan, dito, nagparanakit ng liog ka, really, sa babaw, kakataas, kadaan, kung ang measurement natin dali, mga more or less 30 feet, no? 30 feet Action Mar. Ako na to mga tatlo, guro ka panalagan, 3-story building, ni guro kataasan, kung sa di isa pungko, suniman nga matunion, no? Action Marlon. Yang iloy, ara no? Ay, din iloy sa dalo, wala doon sila nga negosyaro, sa may compound tampe. Hindi ka makasulod. Hindi ka makasulod sa compound. Hindi kami Action Mar, kay sila lang ang pamilya. Kay kabalo ka, ano siya, kisa gani, bagograma, naghihilibion sa gangoy-ngoy sa kaya iya delegasyon katakita, gani may armas Action Mar. Ang iya delegasyon, masikro may patson sa, o ano daw nga tabo sa iya, according sa iya, wala masasangsala. Amo kay nabisan pa gani ang ining patrol car, no? Nga dito ginakwestiyon niya. Ara ang istorya day. Okay, nakita Action Mar nga ang iya iloy. Yan natin go? Oo, iyan Action Mar. Tebe, tabatebe. Ara na, ang iloy nakita eh. Kasigitan siya? Ako sa bulig. Kasagitan sa kapal sa bulig Action Mar sa Tiyo. Kay ang Tiyo ay nakita yung nga naglakat. Gamba sa nga balik, no? Kahit yung mga naaw na sa. Ang ala na, may ginalili siya. Hindi masyagali magkanaog diretso. Kaya nagbalik ang iya nga iloy. Kaya naman sa nanaog. Ara na sa nanaog na sa Action Mar. Okay, sige. Why? Anak pungko, mas sa Japon, gili. Nanaog-naog na sa gamay. Pero kasi sa pungko, may nalilis dalom. Okay. Balik naman sa. Dua kadlaw na ano. Why sa tulog-tulog? Dua kadlaw? Why na? Dua na kadlaw ko, no? Actually, may mga history na sa Action Mar, sila lugar nga nagawaras. Okay. Nga nag-amo maningin na pang obra niya. Ara na nagapanaog na siya. Ginabasa ang iloy na sige na. O nasulod na balik sa compound ang iya iloy. Sa paglaom nga manaog na inis siya, no? Kung wala itong hindi, di kinakson na dyan, sigarilyo, wala pinangayo okay na? Ating ka, hinatag naman ito siyang sigarilyo. Oo. Wala naman si Iban nga gindibanda sa? Why naman, ang yan naman iban nga request, dapat wala di tao sa palibot. Kasi even gaway man duway makakabati kay nang ginapay tayo ang asawa. Kaya actually ang asawa ay initially bayaan sa mo, amo nang natabok sa Mar. Ginabayaan sa likis ang iyang asawa, do gindala ang bata nila nga do 7 years old, no? Amo ning natabo sunod din after 2 days na, way sa katulog, amo ning sitwasyon niya sunod reaction Mar. Actually nakita ko yung picture mismo
sa Facebook, no, may ara sa Facebook page. Mm. Ay ang Facebook account Action Marlon. Ining si Monico, no? Sueko. Ah, Ang Sueko is middle name niya kung family. Soko. Soko. Monico Soko. Sioko. No. Again, Monico Soko Nokiana. Nokiana ang Amo family niya name niya. Yes, Nokiana, okay. Nokiana iyang apelyido. Iyang Facebook is amo na Monico man. Pero may adto Facebook page, account pag isa nga Nico lang. Nalaog na siya. Oy pa. Hala ba sa gyapon sa may nagpulo pa na na siguro mga isa ka sa nga aksyon Amar. Ang naganegosyar siya, miyembro sa pamilya niya? Pamilya sa Okay. Kalawad diri sang ilang nga barangay. Okay. Ari man diri kay na gani ang tanod do Mm. ari man diri kadto sa lugar. So hindi sa gusto nga may pulis sa makita? Hindi sa gusto? Kaya nahadlok Oh, sa? di sa gusto kay ina kada kita may armas Oh. sa singgitan sa kay nga ako nung alas ipatson sa Oh. o kuno nung imuon si Abi. Mm. Kung kita sa patrol car, amot kay hindi mo sa gusto. Di mo na galing ang nakapatay ang patrol car action Marlon. Mm. When naging pasiga. Kag ang nabili na gilang dara sa may area wala naman the rescue team. When ang rescuers nga Trisay, ang ara na ginadala ka tinersubong is amo ning iyang himata mismo na Marlon. Mm. Why naman sang iban pa, no? Ginasigahom nga ini siya kay napani alas 9. Expected pa rin sa possibly nagambala mo sa manaog na siya, why naman sa nagpanaog dayon. And then after subong, pero mo na ano naman siya, no? Kapalayag naman siya manaog sa aksyon na Marlon. Kaya i-check pa rin karong depende sa pamilya mo kung anong disposisyon din nila sining ila mismo nga himata aksyon na kung anong gusto nilang matabo abi. Either nga I don't know kung idalo nila sa may police station for proper disposition or ara na sa desisyon sa pamilya ginli. So kay ina nabatian naton ang isa niya katiyo gambal nga ti mapauli sila kun action no sila lugar basta manaog lang siya amo ng pila kay nakamayon kondisyon and then somehow nag-agree man siya pero tubtob sila nga matinon wala pa gid sang total or exact dabi or perfect gid nga agreement sa tunga nila sa iya mismo nga bahin kagabisan pa sa iya nga mga pamilya action May police line man nagsunod dyan, no? Medyo layo ka mo? Yes, actually, ari kami sagwa sa police line. Oo. Kaya gibutan nila sa police line, pila ni probably mga around 50 meters. No, probably mga 30 meters gikan sa may puno sang kahoy. Kaya ang kahoy actually hindi sa kilid ng dalan Ara sa sulod sa mismo sang compound. So most likely mga 30 meters ang distansya duha ka sides action gibutan nila sa police line kay para at hindi bala magka vlog kag hindi man makasulod di ba nga tao kay kada kita ibang tao nga daan na ginakibang sa ginakulbaan sa action Marlon. So mga tao, akson dyan sa palibot na huwag ginapapalapit, gid para hindi makita. Yes, wala gid. Actually gid papasulod na ang tanan pag gilamang ginayo nila nga masulod even dari kay na sa may isa kay kinita damo din nga pinunsok pero sa nga matulon wala na sang isa nga nagatinir exact gid lamang sa aton abi diri nga nakasanda kita sa tubang sining isa ka tsangge wala kay nagaloud sila nga makatutiner kita dari action Amar no. Actually ang lalaki kun diri ko nakapungko no sa among kinakaptangan sining mga materion ari siya sa tupong sang puno sang balunggay. Kay actually sa tubang sining puno sang santol may balunggay action nga mas nubo siya. So diri na sa dampi sa mo sining level mga most probably mga 27 feet ni guro ang ining puno sang balunggay. Do mga mo na distance si action Marcos sa diin sa subong nga kubo-kubo. Do nagakubo sa lang nga do nagahako sa may puno sang kahoy nagtindog naman siya. Kag nagbalik na naman. Ano ito yung ibion? Nag-ibi siya? Ang santo lakson dyan, medyo may edad naman aguro no? Posible, kay kabakod kayo. Kay ang mga sangas na, siyempre kung huyang-huyang ka mga sanga, ginatindugan niya na mabanggi man siguro. Yes, no? Amo na kani, hindi na sa visible sa akon. Ang santo lakson dyan, inang daan na balang nga sanga niya,
Agin Inang, action man. inang gabok na bala. Mayara na portion action dyan ang sanga sa santol nga gabok na siya pero ara pa sa gihapon ga angot magyapon sa iya sa ding puno pero kung tapakan mo na sige dabura hagos dalom. Ang santol, bakod gig siguro kay why gid siya ka wag siya nag-usdang bala padalom no. But ano to ba ko ginabang nagahilubion actually ining lalaki may palayag sa mismo nga magirikanan. Actually, kina ni Mateo, Edris na tubang sa may dalan mismo, nagalili siya sa babaw, nag-aapilar na kontani mahimo, abi makapanaog na siya. Kaya katikadugay, nakit mong manog-anom, naka-oras, wala pag isa gyapon, nakapanaog aksyon, Marlon, no? So, sa liwat, kaya naman ginamention, sa nga ipa-national TV, pag isa ko natani. Gusto niya base kung ano man? Sa gani. Istorya sa presidente, ano? But sinistoryaon niya ni. Amo nang ilapapakta ko sinistoryaon niya. Nagbalik na naman sa. May ginaayo na siguro ang dyan nga hindi pa mahambal pa, hindi ba mabungat? Yani, kasi amo, ang kinalantaw na nila, amo pa lang to ang sa iyang asawa, abi nga nagka-problema sila, gintulagan siya, dalang bata, doon mo pa lang ang pinaka-background na nakuha natin subong. Pero ilang taon natin karon kung pinakarason pagit sa nidri kay ko na nato na makumaduwa lang sa kadlaw nga wala tulog no to nagagitnit nagkapanaog na sa sa babaw wala na no okay na sa action wala sa babaw hindi na nato makita ako din sa rampi kung nakapanaog na siya kasi kung pwede na ka matugutan na ka magora makapalapit lapit kawa mula sa natulong yung guy. Actually, wala di police. Kaya ginayo, action mga dapat wala police. Ate, pwede na nagoro makakadtong police kung balaan nila nga nakapanaog na. Oo. Pero actually, wala pa gini. Aara pa sa. Nagbalik na naman sa action man. Balik naman siya? Balik kasi sa babaw, Japon yan. Hindi siya magaling. Pero kung ito na nag-uubong ulan dari sa Magtalisay, tugnawa na ni siya, webs kaon nga daan, gutom na ni siya siguro. Ato na naman nagtindog na naman sa babaw. And then ginakapitan niya may ginakapitan sa siya kamot. Ginabayaw yung kamot action mar. Dulom-dulom dyan ang area, no? Hindi basta gusto nga sugan, gli? Hindi sa kususugan. Kaya pangatig sa kusugan. Kaya biya kusugan sa ay tirohon sa. So hindi sa kususugan. Ginanoy na yung kamot. O doon ginabayaw yung kamot. Ang dana ng ladder na hungod na aging dalada. Actually, si Bongking kakasa ng ladder. Okay. Gin-pull out ng ladder. Kaya hindi ka gusto makita ng action man. May anything ka ginaplastar. Dari abi. No, kaya na nakaplastar lang sila bisa ng net. Bala, nga ginbutang sang reject. Dari. Actually, ari na din naka-standby. Pero, siya na lang gidya. No, gina-uya-uya yung babaw sang pinakapunta sang kahoy. Ginagyogiyo ya. Ninala naman siya, namawag na siya. Okay na. Gamba sa manaog pero hindi mo sa manaog mo. Kasi may ara sa aksyon dyan siguro nga loyag ipalabot la sa loyag niya nga palabutan nga persona. Pwede yung pagid rasi mo. Gani, amo na ganyan naton tani. Kung bas may gusto so bala. Gani kahit hindi matapapanugutan rin nila nga makapalapit dito. Makita ko dari gapangita sa ang yati Eldo may ginakap-kap siguro pwede ako tungtungan papanaog action mas dulom-dulom na ibisan siya guro hindi siguro kita kung ano itong natapakan niya kaya sakto ito suling mo iniguro ka balo ka takabag santo nga daan basta may mga pala niya iguro ka santo iguro pala ni kayo yung ikutot sa pala okay kapanaog sa kasi hindi guro season sa pala sa hindi ko season ka santol season sang pala sa santol pala sa santol ara pagkapos babaw may nagabot na naman doyo nanima tayo pag ini mga pamilya pag hindi nito magkatong asawa yun kaya man report is ginbulagan sa kanisang asawa mo no? Oo hindi ito magkatong asawa bisa ng bata way mga magkabati nga ginapakita yung bata actually ang iya lang diri ginabot naman sa flashlight liwat to
may mga tanod, doon nga nag-upod, may mga batuta, ni Dalaiman, halikor blawag ano naman sa kakita sa batuta, oh. Anyway, tiyan mo na action mo, no, ang kaipatangan, siniman, nga mga pinion, dili mismo sa areas, ang barangay zone 12, Siyudad Santa Teresa. Ma-update kita kami na karon kung nakapanaog na kinmanin siya, nga lalaki, inakon manaog sa ati ko rin di ati amot na nung disposisyon diri sa mga puliyo pero isang dahil sa ato maka-aksyon karon wala nilang pinakuling update lang kang kanal sing natabo diri pagsaka sa pulo sa Santol sa isa ka 29 anyos na lalaki diri mas area sa Pulo Cross sa barangay zone 12 Siyudad Santa Teresa. Sa ato pa na maka-aksyon subo nga panon tandaan nga isa na naman nga nagdugang ebidensya sa siyensya nga mo pagtumara o kung ang pagpataas ng vitamin D level sa aton nga lawas kay tungod sa isa ka pagpanalaw sa nga ginpatigayon sa pugsod Iran na pamatud-an nga ang tao gali nga manubo ang ilang vitamin D level ay kadako gid sang risgo nga sila man matabikan sa malatian nga rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa doon sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Salamat aksyon na dyan, kabay pang antes alas 11, antes sign off ang DYEZ, magapanaog na si Munico. Parang mabalaan tagad ko nanogid ang gingamunuan ko nga nagsaka siya sa Santol, umaling kayo na alas 5 tub-tub subong ara pa sa gihapon sa babaw. 10:31 sa ato sa nga pagpanumbalik ang report na reaksyon na Percival Action na Roger Gutib. Pagkatapos kid lamang sang mga ini. Ang ini nga bahin ang ginadulong si Okay, sa gabaritor sa ato sa nga live stream, Alex R. Monteza. Ara duha sila palihog sa taga Barangay Thodi ang mais ubos na da o ambal ni Alex Monteza. Okay. Jerry Asiero Jr. Good PM, salamat. Noel Amar, good evening action na Marlon, always watching here sa Niagara Falls sa Canada. Salamat gid. Vanessa Mayo, good morning action Marlon, watching always live from USA edition. Oh, good morning to sila. Luis Amaron, Merry Christmas action Marlon, watching from Hong Kong. Okay. Ito i-scroll down ta ha, kay dabo sa mensahe nga ginpadala inin si Kwado. Robe Rose, may action Marlon, maayong gabi, Merry Christmas. Si Beliamino Belio Tambagar Kabla, kinapang message siya ang nagamonitor man sa Facebook Live. Kada isa-isa gino. Oh. Okay. Tama ba? Sa lobo. Tama ba? Joel Lagura, good evening Jackson Marlon, Merry Christmas, watching from Korea, God bless. Okay, scroll down. Philippines siya ko niya sa scroll down. Ha? Dere? Sige lang, ubuso. Rosalina Arellano Espadero. Dasig mo lang niya. Guillermo Clarito, paorok-orok ara. Okay. Noel Amar, sharing and likes done. Okay. Jod Gales Makawiwili, salamat gid sa pagbonitor.
Mike John Seva, monitor kay kami di sa Moises Padilla. Felix Magtulis Villatora, good evening. Tamayaw lang ni Mike si Boy Lugan Brotherhood, salamat. Mabuhay Action Radio Bacolod. Lina Marshall, good evening. Sa Marlon watching always. Jonas Trinidad, hello. Marlon watching kay kami diri sa Oslob, Cebu, Action Marlon. Ana Mandri Gosrob, Sir, kapag hindi dira siya manaog until New Year's Eve, tagaan ko ina siya Christmas gift nga 5K sa January 1. Kung manaog siya after New Year. Oh? Ala. Kasi ito di sa manaog. Ambal ni Ana Mandri Gosraba. Kung hindi ko naman manaog, dra ay ng tao na badugang gutom ni. Oh? Tago na si Ana Mandri Gosrab. 5K sa January 1 kung manaog siya after New Year. Mantayan na to. Basi kung after New Year manaog bla. Ana Marie Bilayer, good evening. Merry Christmas sa taran. Merry Christmas taran. Okay. Chelsea Padernal, good evening watching live sa Kabangkala City. Grabe ulan di subong nga sa amon. O grabe ulan to. Siano Gonzaga daw bagat siya. By the way, Action Marlon pag-greet Kobe kay Nanay Lorna Gonzaga sa Himamela City. Number 1 para na sa radyo. Lilia Taton, good evening. Action Marlon, ipakita sa iya ang bata. Iya, nagot man na naguro. Saks hangin sa ulo. Ya, nervous breakdown na guro. Oh. Maribeth Libuon, good evening. Maribel Alejandro de Vinegracia, good evening. Action Radio, ang mahal ko lang sa nagsaka sa Santol. Kulang sa pansin lang na nami pakdulon ko no. Gingaan niya lang kulba pamilya niya. Hay nako. Oh. Kenneth Valencia, good evening Action Marlon, salamat kid. Okay. Sa ato sa nga watch party si Sir Ariel Rulipa family, Elizabeth Malakagamala. Good evening Action Marlon, stay safe everyone, God bless and more power. Action Radio Bacolod. Yvonne Nabuy Sir, Elizabeth Malakagamala, good evening Action Sir, Dan Sharing Hambalde Yvonne. Araba Sinistor Escobedo, Nyambalya, good evening Action Marlon, Merry Christmas. Basi nakatulon na siya puti nga bato. Live kami di sa Minuyan sang baby ko. Savannah Eunice Escobedo kag family Escobedo kag Yunosas. Okay. God bless you and more power. Number 1. Thank you kid. Iban balikan taraban dugadway. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan pagdayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sa
sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan... Pabalik sa inyo sa ringa palatuntunan Action Night Patrol. Sa ringa bahin ato na himalon detalis ang balita nga pagadalon sa ato sa ringa mga Action Unit reporters. Unahon naton na himalon mag-action report ni Action Roger Goteb sa Northern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Roger, mayong kami sa report. Please come in. Action Roger. Okay, check taliwan sa Action Roger Goteb. Basi ko na dulang isa nga linya. Action all over. Mga balita dalon ni Action Roger gikan sa surad sang Cadiz. No, nagdugay-dugayan kita diri sa bahin sang balita ho sa area sang surad sang Talisay. Angon sa pagsaka sang isa ka ang pagsaka ni Monico sa kahoy nga santol. Kitubtob subong way pa sa kapanaog. Balikan ta Action Roger Goteb. Action Roger sa report, please come in.
Yes, Action Marlon, may gabi sa ito mga aksyon, mga balita gikan diri sa siyudad sa Cadiz sa northern part sa Negros Occidental. May wanted person ginakop ang makatapos ang kapulisan sa siyudad sa Cadiz mga alas 10 imediang takna sang aga kagini siya ang ginakop sa may asyenda Anesita Barangay San Pablo sa Banwa sa Manapla. So, jet operation na ini-coordinate na sila sa Manapla PNP matapos kinakop ang limitang persona gikilala kay Alin Haliko I Palacios. 30 anyos ang edad, kagini siya ang residente por Paglaong Barangay Zone 2 sa siyudad San Cadiz. Ang report nga po man ang region sa sa atong sining Region 6 sa PRO 6 kag ang Regional Mobile Battalion 6 ang second mobile platoon pod man sa sining ginpatigayon nga pag-serve sang warrant of arrest nga ang warrant of arrest kin issue sa RTC Branch 60 sa siyudad San Cadiz. The Honorable Judge Gwendolyn Jimenea ang kaso nga ini Public Act 16 sa iba ang update right dali nga dula ako Lasario Mayo din. sa 30 ang sining sa 2020 ang ginapanugot sa korte naglambot sa 200,000 pesos para sa ating pagwayan sinisang ini siya sa iya sining constitutional rights under Republic Act 9745 kag ining anti-torture law kapag tapos sinati na pa-check man sa Cadiz City Emergency Clinic then karon nara sa kustodiya sa Cadiz City PNP Custodial Facility sa siyudad sa Cadiz Action Marlon. Now, sa mga ginapatigan ng Marlon nga firecracker zone diri sa may siyudad sa Cadiz. So, sa Bureau of Protection sa karon ila pa lang anay ginarubing-rubingan lang ang area pero pagabot sa mga panahon siguro nga ang disperas na sang bulag tuig tiner lang siya ka fire truck masulong sa kay Deputy Fire Marshal Fire Officer 3 Raniel Bascot kinday mong Fire City Officer nati mayara naman sila lagi instruction prior pa sa pagpatindog sila mga sisko nila na dapat nila sundon kagod na po sundon ipasira na yun kakasan na yun sila na sang ila sining lisensya agad nga makabaligya ang payan ni Deputy Fire Marshal Raniel Basco sa aton sining interview siya. Yes sir, actually everything nasa-attract visibility to Federator pero matter of sa sabihin nga wala pa man daw may balak extra. So, usually ang content is mga 1 hour. So, consider naman nga bilang man ang ating trabaho, mag-iwan sila sa may amat sa kabilaan. So, sa subong Action Marlon, hindi pag nila matayo yung pero pagabot sang damo nagitawo sa disperas ng bagong tuig. Kaya mo na ang ila pag-imuon. Although, may mga ara sila pag-check up their from time to time. Magod nga hindi mabutang sa hindi masulit o natabo sa una dahil kabahag lang rin kanamo nagrasunog bangod man sa paglupok sang mga palupok Action Marlon. So, para mo na nga tumadalo ka report, balita at informasyon. Direkta diri sa may siyudad sa agresyon sa balita o sa Action, sa Action Roger, good evening report sa Bacolod Action Radio! Action! Night Patrol Field Report! Las 9 con las 10 sa 47 sa Iloante sigidang report naman ni Action na Percival Villamor sa Southern Negros. Action! Night Patrol Field Reports! Action per sa report ngayong gabi, please come in. Merry Christmas sa nagapamati kag mga suki sa Action Night Patrol. Sige po na-strike malinong kag matawhay ang aton area of responsibility. Ilabi na gid diri sa syudad sang La Carlota, so nagalibot-libot kita hasta Subong. So masako man ang aton mga kapulisan sa pag
libot sa bilog nga vicinity sa syudad sang La Carlota kag ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe. So ginasigahom sang aton kapulisan nga malinong kag mataway ang pagsugalaw nga palabuton sa nga bagong tuig aksyonere kag subong man ang ining pag-display sang mga firecrackers diri na hamtang sa may atubang sang gymnasium sang syudad sang La Carlota diri dampi sa may Locsin, Ledesma. So ang firecrackers nga ginapahamtang diri may mga nagakaigo nga mga lisensya sa aton nga syudad sang La Carlota. So ang aton nga mga pumluyo, so ginapasigaw man sa aton nga mga kapulisan nga kabay pa nga mangin matawhay kag malinong ang paghiwat kag pagsugalaw sa nga 2021 action erect. So naglibot man kita kutob diri sa may banwasang La Castellana. So matawhay man kag malinong. So far disimang sige hapon ang ilang nga pagplastar sa ilang nga mga pamtang sang firecrackers kag ginpalayo Manila sa may publiko no ginpamtang man sa maligwin nga lugar kag may ara man silang testing area. So ang gasunod man sa mga mando kag protocol sang aton nga syudad ini ang aton nga mga kauturan nga nagabaligya sang firecrackers. So gliso man kita diri sa banwasang Moises Padilla. So malinong man kag mataway ang Blatterbok kag wala man sa dalagko nga mga aksidente nga nagakalatabo diri sa area sang Moises Padilla. So malinong kag mataway sa gyapon kag ang mga tao. So kita nato nga sako ang pagpamalaklon sang ila kinahanglanon sa pagsugalaw man preparasyon sa pagsugalaw man sang 2021 action eric. So amo ini ang aton nga mga information nga nakuha kag nakita diri sa aton area of responsibility kag wala man sa nga dalagko nga mga insidente nga nagluntad sa aton area of responsibility sa aton nga mga syudad kag kabanhanan diri sa area sang Central Negros. Amo ini ang aton nga nakuha nga mga information. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Las 10:50 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ilawantang ato sa patrol. Samtang nakadalom ang kagabihon, mayara kita sang siyam ka minutos na lang nabilin. May anom kadlaw na lang New Year's Day na mag-action. May special coverage ang DYEZ Action Radio Bacolod sa New Year's Eve sa December 31. Ang Action Night Patrol mga pangalakad sa gihapon sa inyo. Upon sa inyo sa ka-action. Arin ang patrol with action John Diaz. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik report please Kevin. Nagulan na aksyon mga pero sa gyapon wala pa nanaog ining 29 anyos ng lalaki ara pa gyapon sa babaw direction Mars nagdugang na ang iyang may mata nga nag-abot diri sa may area pero sa gyapon nagabilin dahil wala gyapon sa inaction Mars magpanaog ang lalaki nga ini no nga si Monico Aksyon na Marlon arap sa gyapon sa may babaw yun sinamis po man nga puno sang kahoy sa Santol diri sa Purok Orosa Barangay Zone 16 diri man sa may syudad sang Talisay Zone 12 brother no. Anyway Aksyon na Mar antes sumasiban naman yung balita ato nga tipon diri man sa gihapon sa doon pangalaga actually diri sa area sa nga barangay Vista Barangay Mansilingan may isa ka lalaki nga nakuha ang direction no sa nga Armas Tutam pero wala labot sina may tatuman ka mga lalaki nga nadakpan ang aton mga kapulisan sa station number 7 bangod sa illegal nga pagpanahor ini sa oras nga illegal nga pabulang dira sa Progreso Village Phase 2A Barangay Vista Alegre Syudad sa Bacolod ini man nadakpan ang Masanda Edgardo Palma 62 years old Ray Villar Castin at 39 ang edad kay Ramon Raymando Jr. Lun sa residente sa Barangay Vista Alegre nakuha diri sila nga posisyon ang 550 pesos nga bet money sa nagkain
rin laing disposition ang denominasyon kay karoling 3 pesos sa custodial facility sa station number 7. Sa lahat update rin sa area, it's 10:52 na, pero nagkapabili sa Japon, wala pa nagpanaog kasing kita na din no nga ginasaway na gid ginakiga na nila ining ilay mata gikan diri sa may alas dalom iyang mga tiyo at babaw gapon ining lalaki daw gid kabati action mars ang ayo ni sang iyang mga himata diri kag mga kagawad mga tanod nag-pull out naman sa area action mar. Amo sige po ang sitwasyon diri sa atong ginakamtangan sa area sa purok oros sa barangay 12 zone 12 sa Radsang Talisay. Report ikan sa patrol taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Tutok kag inyo lang bantayan diri sa Action Radio Bacolod kay kon makapanaog ibuan siya dugay o kon karon sa kagahon o madaog siya mabatian man diri sa Action Radio Bacolod. No, kay daw tamo pa sa gorosang ginapadumdum bla. Wala pa sa maka-decide gid nga magpanaog na bisan pa nga aranang halos tarang nga miyembro sang pamilya niya nagaayo na sa iya. No, ang ining lalaki na suro sa report digin bulagan sa isa ding asawa. Duha ka gabi nga way katulog. Nagsaka sa babaw sang Santol daraho sa area Santa Talisay. Palagas ka mga mensahe nato ron. Testa magtakop temporaryo. Kenneth Valencia, Melvin Peñafiel, ambal ni Barisa M. Gayo, dapat hindi amo sinatagaan niya para manaog magulang na niya before New Year. May problema siguro, so let's not judge him. Please, thank you. Ambal ni Barisa. Noel Amar, base naka sige. Mabalaan sa kabanaog na siya, no? Kaya mistigahan man sa kapulisan. Juan Roberto Narit Delioso Sr. Good evening, Action Roger Gote. Merry Christmas, Gabonitor diri sa Daman, Saudi Arabia. Si Roberos may base hindi na siya kabalo manaog kay kadulom hindi siya kakita. O dulom-dulom ta kunong lugar mo. Ambal ni Ana Mandri Gosrob Hayes panaog na naanoy kay kalooy sang imo sa nga iloy kag pamilya nga nagakabalaki kay Cebu. Alex Monteza, Gabonitor man, thank you, Gid. Sige, alas 10:55 na. Action Radio Philippines Standard Time. Action Night Patrol, temporaryo nga magatakop, magabalik ini boss. Magabalik ini sa Lunes, Sabado Tagalisbong. Magabalik ini sa Lunes, December 28. Same time, same station. Sa kalang sa gihapon sa ato sa mga Action Unit Reporters dari sa News Center Action Dale Salazar. Action John Diaz dara sa patrol with Action Nixon Tahom. Action Percival, Action Roger Gutib. With Action Oliver Pason, kag IT Expert J.M. Baikin. Ako naman sa kalang ni Action Eric Magbano, Action Marlon Hedubay. Nagapasalamat. Sweet dreams. Good night, good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.